Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kalabanan sa mga gindakop sa bitaw kaina sa pagpatuman sa clamping and towing ordinance, mga motorsiklo nga ginaparking sa sidewalk. Patag sa bitaw ang sidewalk para sa mga pumuluyo nga nagapanglakaton sa igad sang dalan kag hindi parkingan sa motorsiklo. Wala naman malikawan ang pagbaisay sa bitaw kag mga ginpangdakop. Yaring report. Wala malikawan ang pag-init sang ulo sang sini nga lalaki sa ginkaduan sang striker sa bitaw ang ini nga baligyaan sa motorcycle parts malapit sa corner sa Gonzaga Lacson Street bawod gina-parking ang motor sa sidewalk. Sa ulihi, nag-ayo siya sa pulis nga hindi lang pag-ituwang iyang motor pero hindi na magpaayo ang pulis. Wala na. Naligat kami nagpayo. Pati customer nga nagparking man sa sidewalk ang nag-ayo pa sa bitaw nga hindi lang pagtikitan. Ang yakaupod nga babae nagsiling nga dapat wala silang gintipunan sa mga pulis nga enforcers. Dapat ang iban nga mga salakyan ginabantayan man. Bisan ano nila kapamwersa, gintikitan sila kag maging pangtunga mga motorsiklo. Sa San Sebastian Lacson Street sa tupad sa baligyaan sa motor, kutob sa mga motor kag tricycle nga nagatungtong mismo sa sidewalk, ginpang clamp. Dugay-dugay na ginuwa ang mga empleyado nga nagapanag-iya sa mga motorsiklo. Ang iba nagsiling nga paayoon lang anay kay wala sila makahibalo. Pero ginsermonan sila nga naka-dry run na ang bitaw kag nabalita na pagpatuman sa clamping kag towing ordinance. Hindi na parkingan, pinabilog na sa tao. Di karon ang aton nga clamping niyo siya kasi banan try media na ni pati sa mass media sa radyo nakabalo na ni. Tapos nag-dry run pagit. Di karon nga run na alam na sa no. Pwede ni. Kami pati lang kami. Ang may mapakita nga lisensya, gintikitan kag ginkakas ang clamp sa motorsiklo. Ang isa sa ila, wala pa sa may mapakita nga driver's license, gani gintow ang motor. Sa guwa sang CLMMRH, may mga motor kag tricycle man nga nadakpan. Sa Mandalagan, may isa ka carry cab. Lunes, sa unang adlaw sa operation sang bitaw, 58 tanan ang nadakpan nga naga-illegal parking. 14 ang tigayon nga gintow. Sa Lacson Street lang ana ini ginapatuman. Kag sa masunod naman, amat-amat ang mga iban pa nga mayor nga dalanon sang Bacolod City.